Din, bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alam 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago, mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, petsa 19 na kita sa bulan sa Abril 2022. Sa aton sa The Vote 2022 Election Countdown, mayara na lamang kita 20 dias sa nabilin antes ang 2022 national and local elections. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Classes sa elementary kag secondary public schools suspendido sa Mayo 2, October 13 para sa preparasyon sa eleksyon. Praskon sang tatlo ka presidential candidates sang Domingo. Failure sunod kay Governor Bong Lacson. Samtang grupo naman sa mga supporters si Bongbong Marcos sa Negros Occidental, may pananawan man angot sa presscon. Utod sa may strangagin patay sang prinsipal sa balwas ng Hinubaan, may panawagan sa DepEd. Magkagugma patay sa pagbunggo sang ginasakyan nga auto sa truck sa syudad sang Victorias. Samtang kampo naman ni Mayor Isko Moreno, nagpanindugan nga ang kampo man ni VP Leni Robredo ang nagtulod para sa Easter Sunday Press Conference. Sa ato naman, nagapauna nga Balita National, Mayor Isko Moreno liwat nga nagdepensa sa panawagan nga mag-withdraw si VP Robredo sa presidential race. Presidente Rodrigo Duterte, magapatuman sang alunan doktrina samtang nagilapit ang eleksyon. Samtang China nagdonar sa 10 milyones pesos para sa mga survivors ng bagyong Agaton. Sa aton balita international, mga soldado sa Ukraine wala nagsungka sa syudad sa Mariupol sa piyak sang ultimatum nga ginhatag naman sa Russia. White House, magapatikan sang Global Summit agud palanuhan ng katapusan sa krisis sa COVID-19. Samtang balita sa negosyo, deadline sa pag-file sang annual income tax returns wala sang extension. Balita sa Inampang, Yordanes Ugas, nagsupler sang fractured sa orbital bone sa iyaw away bato kay Errol Spence. Balita sa entertainment, Angel Oxin nagdulong sa relief goods sa pamilya nga nawad-an sa pulian bangod sa bagyong Agaton. Sa balitang espesyal, Health Ministry sang Quebec sa Canada, trending matapos nag-tweet sang link sang Pornhub. Amo yan mga kabombo aton sini nga mga headlines kagkaroon. Lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita upod sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz, de Jesus Madrigal. Lito kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal. Suspendido ang tanan nga klase sa elementary kag secondary education sa tanan nga pampubliko nga eskwelahan humalin sa Mayo 2, October 13 bangon sa preparasyon para sa May 9, 2022 national and local elections. Sunod kay Ian Arnold Arnaiz, ang Public Information Officer sa Department of Education o DepEd Division of Negros Occidental, tinalikdan pa lamang nga tuig nalakip na sa school calendar sa idalom sa DepEd Order No. 9. Santo naman sa DepEd Order ang May 2 to 13 nga klase ang suspendido bago sa mga election-related activities, particularmente na nga nagaserbe sa eleksyon ang mga manunudlo kasubong man nga ginagamit nga polling centers ang mga bulutuan. Halos duha ka semana naman ang wala sang klase bago sa preparasyon sa mga manunudlo sa bulutuan agon nga mangin nagakaigo sa mga abot nga piniliay. Apang paatag sini nga ang mga manunudlo nga wala sa obligasyon nga magserbe sa eleksyon ang kinahanglan gihapon nga mag-report sa eskwelahan. Apisar nga suspended ang klase, sunod sa kay Arnaiz, magamit naman sa mga bakante nga manunudlo ang tion para sa remedial classes sa mga estudyante nga may mga behind subjects. Mahimo man ang maining nga makatigayon ukon makapadgayon sa home visitation ukon pabasa kag magpanagtag sa modules sa nasabit na tion. Pasalig naman ni Arnaiz nga sang tilikdan nga nga nakapatigayon sa inspeksyon ang Bureau of Fire Protection o BFP nga mo naman ang komisyon sa pagsiguro sa mga fasilidad, particularmente na sa electrical system. Santo sa DepEd resolution. Ang klase ay magabalik sa Mayo 14 apang bangod sa ini ang nagtupa sa Sabado, ginlantaw sini nga sa Mayo 16 at daw sa Lunes na ang pagbalik sa klase.
Alam niya sa school calendar na issue through Japan Order na ang May 2 to 30 is suspended ng classes para sa mga bata kahit tungkol sa election-related activities kasi ang mga teachers natin nag-serve during election. Part of that is the preparations ng school kaya ginagamit ng school natin as call centers. However, this covers only teachers nga ma-serve. Ang kabay sa pagpayag ni Ian Arnold Anais, ang Public Information Officer sa Deputy Division of Negros Occidental. Ginpahayag sang gobernador sa Negros Occidental nga palpak ang ipatigay nga press conference ng tatlo ka mga presidential candidates nga sa Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso, Senator Panfilo Lacson, kaganay National Defense Secretary Norberto Gonzales, bangod ang tawo ang nag-expectar sang mas dako sang saging pahayag sa mga iniya. Gitawag ni Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson nga dud o kung defective ang press conference bangod ang ginalauman sang tawo nga may mag-withdraw sa kandidatura agod nga magsuporta o kung mag-isa na lang sa isa ka oposisyon sa president o kung nga presidential candidate. So kay Lacson, dismayado ini bangod ang una palang sini nga makita ang mga presidential balls nga imbulbado nga kalakip sa mga may manubo nga ranking sa mga survey. Naglaom ini nga nagmagadesisyon sila nga magpaubos na lang kag piliyon nga ipresentar o kung representar ni Mayor Isko Moreno bangod siya ang may pinakamataas nga rating gikan sa mga managtambong. Apang suli sa ginalauman ang ipahayag sa mga ini amo ang butang nga nahibaluan nga daan sang katawan kangay sa pathag nga kinahanglan nila mag-isa batok sa kandidatura ni presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag vice presidential candidate Sara Duterte. Sino kay Lacson, ang kaangay nga announcement nga nahibaluan naman sang tanan ang hindi na kinanglan sa pagpatawag pa sang press conference. Description, siningan na ang natabo ang kaangay sang umido nga bomba. Kung sa rin nagsirit lang kag wala natabo ang ginalauman sang tao nga pagsigabong. Nagagwa pasunod rin nga si Mayor Isko Moreno lang ang may gusto nga mag-withdraw. Si Vice President Leni Robredo sa iyang presidential bida sa to sa announcement niya. Bangod gilayon man nga ginpanginwala ni Senator Ping Lacson nga wala siya nagaupo diri kag gwa na sa ini sa ila ang ngay na istoryahan. I thought that the press conference was a DUD. People were expecting more than what they said yesterday. People were expecting that a couple of presidential candidates will withdraw in favor of another presidential candidate. And when I saw the personalities involved, I thought that the lower-ranking presidential candidates would withdraw in favor of Mayor Isko because Mayor Isko was in the press conference. Nabaten sa Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson. Samtang nagapati naman ang tagpamaba sang BBM Group sa Negros Occidental nga ang press conference sang Domingo nga gipadgayan sa mga presidential balls nga Sunday Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso, Senator Panfilo Ping Lacson kag anay National Defense Secretary Norberto Gonzales ang makabig na nga pagtakop sa tsansa nga makalagas pa ang nagalagas sa rating si presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sunod kay former Moorsia Mayor Sonny Cosculluela, imbes nga game changer, ginakabig sa maining nga ulihin na nga lansang salungon sa number 2 candidate ang mga press conference sa Domingo, partikularmente ng panawagan ni Manila Mayor Isko Moreno kag kay Vice President Leni Robredo nga mag-withdraw sa iya kandidatura. Patang sini nga nagapakita lamang ang hitabo nga ginabaton na sa tatlo ka presidential balls nga si Bongbong Marcos ang number 1. Kung sa rin, ginapahayag man nga kung basihan ang margin sa ratings, wala na sa tsansa pa nga malaga sa number 2 ang number 1. Gani sunod sa kay Cosculluela, ang panawagan ni Mayor Isko nga mag-withdraw si Vice President Robredo ang bilang pagtahod na lang sa magapungko nga presidente. Patang sining ang mensahe nga luyag sa mga pumuluyo sa bilog nga Pilipinas agud nga makahulag gileon. Kasunod naman sa eleksyon amo ang pagrespeto sa winner. Sunod sa kay Cosculluela nga santo sa psychology ang Filipino movement ang masami nga nagaupod sa kunsadin ang abanse. These are the information that you can gather, which tells us why we will win. Number 1, the 3 other presidential balls acknowledge that BBM is number 1. They also said that at the rate things are going, the margin of BBM to number 2 is impossible to cut. They were saying there is no way that number 2 can overtake number 1. The message that they're asking her to respect the winner. Ang kamay sa pagpahayag ni former Moorsia Mayor Sonny Cosculluela, spokesperson naman sa BBM Group sa Negros Occidental. May kakaki nga nagapanawagan sa pagulikid gikan sa Department of Education kag sa otoridad ang utod sa ginpatay nga manunudlo kag banan sini sa mismo nga prinsipal sa Bilbao Oy Bico National High School sa barangay Puo ka Hinubaan, Negros Occidental.
Madumduman nga sa sulod mismo sa school campus ginlutang sa principal nga si Warren Escosara ang manunudlo nga si Almarisa Arroyo kag bana sini nga si Christopher Arroyo sa Abril 12 nga ginsundan man sa pagpanginmatay sa prinsipala. Sa karona, nagapanawagan si Angeline Aborido Almolanida, magulang ni Mrs. Arroyo, sa pag-unong sang DepEd. Bangod ka ngay nga wala lang ang mga inisang pagtamod. Suno kay Angelina, napatay ang iutod sa tangyara sa serbisyo. Gani panawagan sini nga bisan buligan man lang ang mga inis sa pagpalubong sa mga biktima, pati na sa pagulikid sa nabiling nga duwa ka mga magagmay nga kabataan. Isa pa sa ginapanawagan sini ang paghatag sa atensyon sang DepEd sa seguridad sa mga bulutuan. Sunod diri, ang dapat sa dala o kung ang dapat nga dala sa eskwelahan, ang ballpen kag papel nga gamit sa pagtuon, hapang question sini kung nga anak kapasulod sang armas ang prinsipal. Sunod sa iya, hindi lang pagtudlo ang responsibilidad sang DepEd sa mga estudyante kag manunudlo kasubong man ang ilang safety samtang yara sa sulod sang school campus. Bangod sa natabo, nagakabalaka na ini sa kredibilidad sang eskwelahan nga proteksyonan ang mga nag-eskwela kag manunudlo nila. Natingala man ini kun nga awalas ng security guard sa campus nga bisan kung tani nagbulig na agud hindi madayon ang pagpanglutang sa prinsipala. Sunod diriya, kaangay nga ginkonsabo ang security kag ginpapalayo agud mahimo ang krimen. Natabo sa akong utod, nakasiling ko yung mga ang eskwelahan. Wala gid supa, kag wala gid security ang mga estudyante, pati ang mga maestra. Dapat tani ya ma'am, ina nga eskwelahan, maski masiling ka gobyerno ina. Pero unahon din nila ang security ma'am. Sa pagkapatay sa utod ko, ang nagpatay may dalang armas. Ano ba lang ginagamit sa eskwelahan ma'am ha? Ballpen, papel, matuto ang mga estudyante. Nga ang may dalaya ang principal sang armas ha. Subong, maestra pa lang ang napatay. Nabatian si Angeline Aborido Almolanida, magulang ni Almarisa Arroyo. Samtang magluwas sa panawagan naman sa pagpasanyog sa seguridad sa Department of Education o DepEd, nagpanawagan man ang magulang ni Almarisa Arroyo sa madasig nga paghulag sa mga law enforcement agencies sa mga reklamo. Manumduman ang ginalantaw nga kamangdalan sa pagpatay ni Warren Escosar sa manunudlo nga si Almarisa Arroyo kag bana sini nga si Christopher Arroyo amo ang plano kung tani nga pag-report sa biktima sa Inubaan Municipal Police Station angot sa ginaligar sexual harassment kasubong man ang nauna na nga reklamo nga ginpadanga sa 888 Citizens Compliant o Complaint Center. Sunod sa kay Angeline Aborido Almolanida, madamo sa kaupod si Mrs. Arroyo ang nag-report sa 8888 hotline sa nakaligad pangatuig. Gani ginalamtaw sini nga pabuyan-buyanan lamang sa law enforcement agencies kung ano ang ginfile nga kaso kag maghingyo pa ini sa aviso sa ilang abogado kung mahimo ini nga ipalayag sa kahanginan. Sunod sa utod sa biktima, nagalain ang ila sing buot nga bangod kon manggaranon ang gina-report, ginpabuyan-buyanan lamang ang kaso nga nakaligad pa nga tuig. Sunod diri kon madasig kun tani ang nangin pagresponder sa law enforcement agency sa reklamo, wala na nagdangat pa kung sa diin ginpatay ang mag-asawang Arroyo. Dugang pa nga ginakasakit sa ila balatyagon sa Nibaloan nga nagabusong gali sa 4 ka bulan ang ginutang nga manunudlo. Panugyan man sini nga kontani hindi pagpilion kag mangin patas lamang ang gina-atender nga reklamo sa mga otoridad, manggaranon man kun imol ang nagareklamo kag gina-reklamo. Tungod sa magranon siya, maskin gi-report na siya sa police, pabuyan-buyanan lang. Tapos gin-report na siya sa taas, dito. Ang nabalaan ko video ang kaso last year pa na siya ginpasaka dito sa taas. Wala ko kabalo kung sa dina. Damo na sila ma'am nagkaso, hindi lang na isa. Damo gina sila yung ma'am naginimuan sa hindi maayo. Pero still, kahit may report na, kag criminal ang ginimo sa ilang principal, wala iya sang may ginimo nga aksyon. Ang natungdan, ang gin-reportan. Ang kabahin, kagdugang pagpahag ni Angeline Aborido Almolanida. Patay ang magkahagugma matapos nagbunggo ang ilang ginasakyan nga Honda Civic sa isa ka puso cargo truck sa Osmeña Avenue, Washington, Newton, Hison, Barangay 13, Victoria City, San Lunes, ang hapon. Si Davis ang bombo radyo kay Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo, hepe sa Victoria City Police Station. Ang pribado nga salakyan ang ginamaneho ni Alejandre Brotarlo, 28 anyos kag residente sang Rojas City, Capiz. Samtang nagapungko naman sa front seat ang nobya siningan si Queenie Rocaberte, 23 anyos, residente sang Barangay 5, Victoria City. Ang truck naman halin kon hauler sang kalamay ang ginamaneho ni Juanito Panes, 43 anyos, residente sa siyudad sang Cabancalan. So kay Fajardo, nagabiyahe padulong sa Bacolod ng truck samtang padulong naman sa norte ang Honda Civic. Sunod riya, dinalantaw nga badasing ang pagpadalaga ni Brotarlo
Rason kon nga naglapaw ini sa piyak nga linya kag nag head-on collision sa truck bangod sa makusog nga impact sa pagkabunggo. Nadulaan gid sang kabuhing magkarelasyon kag gideklarar nga dead on arrival. Sa karon niya, yara sa kustodiya sa Victoria City Police Station si Panes kag ginahulat pang desisyon sa pamilya kung magapasakap ang mga inisang kaso. Ang kotse ay nag-encroach sa lane sa rock na sa resort, nagkaroon ng head-on ng kolisyon. Doon pa lang, the passenger and the driver of the car ay nagkaroon na ng napakatinding tama or damage sa different parts of the body. So declared on arrival sila sa kaayong lawas sa clinic dito sa Victoria City. Nabatian ang pahay ni Police Lieutenant Colonel Joseph Hardo, happy sa Victoria City Police Station. Sa arong ginapusan nga balita lokal, ginsentensyahan sa Bacolod Regional Trial Court nga guilty ang duha ka mga soldado sa Philippine Army magkantanan sa pagpatay sa aktivista nga si Benjamin Barles sa tuig 2010. Sa isa ka 33-page desisyon, ginsentensyahan ni Judge Ana Celeste Bernardo, Sanday Rafael Cordova alias Rogen Bahon, kag Regine Laus alias Ronnie Caurino nga guilty sa kaso nga murder. Lunsay maini ang ginsentensyahan sa reclusion perpetua o kon pagkapriso sa sulod sang 20 tubtob 40 ka tuig. Sunod sa korte santo naman sa testimonial ng documentary evidence na establish sang prosecution nga guilty ang mga akusado paagi naman sa supesyente nga mga ebidensya. Indugang man sini nga ang akusado ang nagamit sang hindi lisensyadong armas lutang agud nga patyon ining si Barles. Si Barles ang gilutang kag ipatay sa Hunyo 14 sa tuig 2010 sa Barangay Suay, Sudad sang Himamaylan. Samtang sunod naman kay National Union of People's Lawyers President Edri Olalia, ang conviction sa duha ka mga military personnel isa ka matag nga mensahe kag papaandam sa mga wala nagapati sang immunity for impunity. Sunod sa kay Olalia, masobra isa ka dekada ang ila sinigin hulata antes ma-convict sang korte sa Negros ang duha ka mga army personnel nga nagpatay kay Benjamin Barles, Bayan Muna Coordinator kag miyembro sa Iglesia Filipina Independiente. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo, kabuyad to mga kaundan sa ato nagapangunang nga mga balita lokal. Kag sa mga detalye naman sa ato nagapangunang nga balita national kay iban pa nga mga nagapangunang nga mga balita aton panumbalikan pagkatapos gilamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga Number 1! Bas Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo, kagkaroon dugang nga balita ang intensified nga mga tikang sa political operatives sang kampo ni Vice President Leni Robredo ang nagduso kay Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso kag tatlo kay ban pa nga presidential candidates agud nga magpadgayon sa Easter Sunday press conference kag nagbilin sa mensahe nga wala sang may masurrender o kon mag-retreat kag nagpromisa nga ila pagatapuson ang karera. Ang joint press conference sa labing una sa Philippine electoral politics kaupon sa Moreno, Senator Panfilo Ping Lacson kag former National Secretary Advisor and Defense Secretary Norberto Gonzales nga nagpungko sa isa ka lamesa sa tubang sa ginatos nga mga reporters kag crew nagikan naman sa TV, radio kag newspaper organizations kasubong man nagikan sa mga social media vloggers. Una naman naging konfirmar Sanday boxing champion kag Senator Manny Pacquiao kag former presidential spokesman Ernesto Abella ang ila attendance sa historic joint media conference apang wala ini natigayon.
Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang balita national. Nagpanidugan si Aksyon Demokratiko Standard Bearer Isko Moreno nga iya panawagan kay Vice President Leni Robredo nga mag-withdraw ang patas lamang nga pamaagi sa pagpatilaw sa iya siniisang iya kaugalingon nga ginapanghimo nga amo ang ginaligar pagpanawagan diri kag sa iban nga kandidato nga mag-withdraw. Agud iya maluto si former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ini matapos nga nagpadagan sa press conference Sunday Moreno, Senator Panfilo Ping Lacson, Senator Manny Pacquiao, kag Anay Defense Secretary Norberto Gonzales ka nagpanawagan kay Robredo nga mag-withdraw. Sunod sa kay Moreno, pata sa iya sining nga pagpanawagan bangod kun ano ang ginahambal sang kampo ni Robredo, nagakadapat man nga ila ini nga mabatian. Samtang sa Abril 11, gipaniwala naman sang tagpamaba ni Robredo nga si Barry Gutierrez nga may mga tikang ang ila sining nga kampo nga i-unite ay iban nga presidential candidates. Sunod sa kay Moreno, humalin kay sang day 1, ginapanawagan na sa pihak nga kampo ang pag-withdraw isko. Kag ang sitwasyon sa karon ang nagapakita nga kon mangbuli ang may gahom nga mga persona, okay lamang o pangkon ang ordinaryo nga tawo ang maghimo sini. Sila ang ginatawag nga hindi rasyonable kag bastos. Ginpamangkot man sini ang kampo ni Robredo kun ano ang ila kinamatarong bilang isa ka competitor nga hingyoon ay iban nga kandidato nga mag-withdraw bangod lamang isa ini ka high-ranking nga persona. Induga man sini nga ang panawagan ni Robredo nga mag-withdraw ang iban nga kandidato agod nga makaangkon sa one-on-one showdown si Robredo kag Marcos Jr. ang nagapakita lamang nga ang politika sa Pilipinas humalin sang 1986 ang nagalibot lamang sa konflikto sa duha ka pamilya kag duha ka duag. Ang ini nga pahayag ni Moreno apisar sa tikang ni Lacson nga i-distansya iya kaugalingon sa claim si Moreno kag impahayag nga wala ini naglaom nga magadangat diri ang alkalde. Samtang nagahilapit ang eleksyon, pinapahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga iya iga patuman ang alunang doktrina nga nagalimita sa numero sa mga armado nga gwardya sa mga politiko sa pungsod nga posibleng makatugas ang political violence. Sunod kay Duterte, sa idalom sa nasabit nga pulisa, duwa lamang ka mga bodyguards ang sarang nga maangkon sa kada kandidato kag kun masobra sa duwa, makabing na ini nga private army. Sunod sa Presidente, dapat limitahan sa mga kandidato ang ilang mga kaugalingon kag kun pamatyagan nila nga mayarasang pagpamahog batok sa ila. Ipatawag sa Regional Director o Chief of Police kag istoryahon nga likawan lamang away ilabi na gamit ang armas. Ang alunang doktrin ang gin-introduce ni Anay Interior Secretary Rafael Alunan III nga nagserbe sa idalom sa administrasyon ni Fidel Ramos. Ginabalan ni Duterte ang mga law enforcement personnel nga hugot nga i-implementar ini kag nagpaandam sa mga magabayular sa regulasyon nga sila ang pag-aarestuhon o kuno i-prosecute. Gindugang man sini nga iya pagkakatuan ang magalapas kag pag-aarestuhon. Ini kag ang iya nga mga bodyguards bangod hindi sila magpasugot nga mayaras ang terorismo sa eleksyon. We have decided, I've communicated this to the cabinet, that ang rule should really be followed yung alunan doctrine na lang. Mas maganda yon. That more than 2 bodyguards would be considered a private army. So, kung sino may mga kandidato, you limit yourself. And if you think that there is danger to your person in a certain place or a certain person, ipatawag ng RD o ipatawag ng Chief of Police at kausapin na iwasan lang yung away, lalo na gamit ng armas. Nabatay na pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Samtang gipahayag pa ni Presidente Rodrigo Duterte nga dapat magbayad ang mga magarano nga pungsod nga nagapagwa sang massive carbon emissions sa Pilipinas para sa halit naman nagitugas ang climate change. Ini ang gipahayag ni Presidente Duterte matapos personal ni nga nakitaan ang halit nga gindala ni Tropical Depression agaton sa Leyte ang ginuntaran sa mga landslides bangod sa wala untat nga pag-ulan. Sunod sa kay Duterte, dapat ang mga magarano nga pungsod nga wala nagakigo sa mga kalabidad tugas ang polusyon ang magbayad sa Pilipinas para sa halit ukon maghimo sa mga pamaagi agud nga maging patas ang sitwasyon. Aminado naman ang Presidente nga makaangkon sa kabudlayan ang pungsod sa pag-abot sa mga kalabidad kaangay sang bagyo. Naglaw naman ini nga maging mas preparado ang masunod nga administrasyon. Sunod sa kay Presidente Duterte, ang Pilipinas ay naka-eksperyensya na sa mga kalamidad apisar sa magamay nga kontribusyon sa pungsod sa climate change. Sunod diri ang carbon emissions sa pungsod ang 0.0 something lamang. Samtang dako naman kang nagadangat sa double digits ang ginapagwa sa mga industrialized nga pungsod. Sunod sa iya ang ini nga mga pungsod nga damo sa mga factories apang makitaan nga ang mga magagmay nga pungsod kaangay sa Pilipinas ang nagaagom sang konsekwensya
sang polusyon. Mga industrialized countries na hindi tinatamaan ng mga typhoons and calamities, pero sila yung pinakamalaki na contributor ng carbon emissions. Magbayad sila kasi ang tama, grabe ang sa atin. Tapos pareho lang tayong there's such a word polluters, mas malaki naman ang ating hinaharap. Ang dugang pagpayag ni Presidente Rodrigo Digong Duterte. Para sa katapusan nga balita nasyonal, nagdonar ang China ng $200,000 o 10.2 million pesos sa Pilipinas agad suportahan ang mga relief operations sa pungsod sa paglaslas ni Tropical Storm Agaton suno kay Ambassador Wang Xilian. Suno kay Xilian, ang ila tagipusoon ng nagaunong sa tanan nga Pilipino nga napektuhan sa Bagyo Agaton. Suno sa iya, nagpadala sa ilang mga mensahe sang simpatiya kag solidaridad kay Presidente Rodrigo Duterte kag Foreign Secretary Teodoro Locsin, sanay Chinese President Xi Jinping kag State Councilor and Foreign Minister Wang Yi. Gindugang man sang envoy nga nagalaom ang Chinese government nga malampuwasan sa mga pamilya nga napektuhan sa bagyo ang mga kabudlayan kag intugas ang kalamidad. Una na gin report sang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRMC. Kaya nasa hindi magnubo 172 ang death toll sa paglaslas ni Typhoon Agaton. Sa nasabit nga fatalities, 156 na nagikan sa Eastern Visayas, 11 sa Western Visayas, 3 sa Davao kag 2 sa Central Visayas. Yara naman sa 110 ang padayon pa sa karon nga ginapangita. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa takna 6 sa aga mga kabombo. Kagkaron, lito na kita sa madetali na sa ato nagapangunang balita sa luwasang pungsod sa Kiev. Wala nagsungka kaginbatuan sa mga soldado sa Ukraine ang ultimatum sa Russia nga isungka sa maini ang ilang mga armas sa port sa Mariupol nga suno sa Moscow ang mga pinakadako nga premyo sa malapit 2 ka bulan nga gyera. Suno sa kay Ukrainian Prime Minister Denis Shmyhal, ang mga tropa sa Mariupol ang padayon pa nga nagabato apisa sang demanda sa Russia nga mag-surrender na gid lamang sa kagahon. Suno sa ila, wala panalutos ang syudad kag kontrolado pa sa mga soldado sa Ukraine ang pinakabay sa southeastern Ukrainian city. Sang Sabado, gimpag sa Russia nga kontrolado na sini ang mga urban areas kapadayon nga nagapakigbato ang mga Ukrainians sa Azovstal Steelworks sa tubang naman sa baybayon sa Azov. Kung makuwagin man sa Russia ang Mariupol nga amo ang main port sa reyon sang Donbas, ini ang mangin strategic na premyo para sa Russia bangod ini ang maga-konekta sa teritoryong ginauyatan sa pro-Russian separatists sa nasilingan nga bayan sa reyon sang Crimea nga gin-annex naman sa Moscow sa tuig 2014. Sa karon kapin 4 ka milyon ka mga Ukrainians na ang naghalin sa pungsod kadungan sa pagkaguba sa mga syudad kag linibo ang nadulaan sa kabuhi humalin sa nagsugod ang invasion sa Pebrero 24. Sa Twitter, gipayag ni President Volodymyr Zelensky nga gindiskusyonan na ang pagsiguro sa financial stability sa Ukraine kag mga preparasyon para sa post-war reconstruction kaupod sa International Monetary Fund Managing Director Kristalina Georgieva. Para sa katapusan nga balita international, sa Washington, ginanunsyar sa White House nga magapatigayon sa Global Summit agud planuhan ang katapusan sa krisis sa COVID-19 sa May 12. Apisar nga nabudayon si Presidenta Joe Biden sa pagkuha sa nagakaigo nga pandemic funding sa Kongreso. Ang virtual gathering ang iga co-chair sa Estados Unidos kaupod ang Germany, ang nagapungko nga G7 President, G20 President Indonesia, African Union Chair Senegal, kag Belize ang chair sa karon sang CARICOM Caribbean Grouping. Sa joint statement sa mga pungsod, ang summit ang mag-redouble sang ila collective efforts agud matapos ang acute phase ng COVID-19 pandemic kag preparahan ang mga palaabuton nga pagpamahog. Ining mangin ikaduha nga global huddle sa pandemic nga nagpatay sa masobra 6 ka milyon nga mga pumuluyo kag nag-trigger sa paguntat sa ekonomiya kag trading patterns. 2 ka tuig gumalin ang naglaptas ang virus. Si Biden ang nag-host ang kaangay nga summit sa September. Kung siriin, ginhangkat sini ang iyang mga partners nga mas pasanyugon ang vaccination campaign kag siguruhon nga 70% sang kada pungsod ang vaccinated na sa September sini nga tuig. Para sa aton nga balita sa negosyo, wala na sang extension sa deadline at sang pag-file sang annual income tax returns matapos sinigin postpone bangon sa Holy Week holidays. Sunod sa Bureau of Internal Revenue kon BIR. Sunod sa BIR, wala na sang extension ang April 18, 2022. Deadline para sa filing kag pagbayad sang taxes para sa 2021. Apang panugutan naman ang mga taxpayers nga i-amend ang ilang returns tungtod May 16, 2022 nga wala sa penalidad. Una na nga naset ang filing sang returns sa April 15.
Apang ini ang nagtupa sa Good Friday nga gideklarar bilang regular holiday sa Malacañang. Ang mga taxpayers ang sarang nga makafile sa kag makabayad sang ila corresponding taxes pagi sa authorized agent banks o kon AABs kag revenue collection officers o kon RCOs kag may opsyon ang mga ini kung sila ang mag-in cash o kon in check. Ang mga cheque ang dapat payable sa BIR. Mayaraman o kung wala sang IFO name kag TIN sang taxpayer nga nakasulod sa cheque nga una na nga gin-require. Ang isa ka US dollar, may baylo nga 51 pesos and 97 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar, may baylo nga 6 pesos and 62 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar, may baylo nga 38 pesos and 28 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial, may baylo nga 13 pesos and 86 centavos. Kag ang isa ka euro, may baylo nga 56 pesos and 17 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, ang unleaded na gabalor sa 66 pesos and 55 centavos, tutob 67 pesos and 85 centavos. Ang premium na gabalor sa 67 pesos and 30 centavos, tutob 71 pesos and 35 centavos. Kag ang diesel na gabalor sa 69 pesos and 8 centavos, tutob 70 pesos and 67 centavos. Para sa aton nga balita sa inampang, nagsuprer sang fractured nga orbital bone si Yordenis Ugas sa iyahang pangbato kay newly crowned WBC, IBF, kag WBA World Welterweight Champion Errol Spence Jr. Si Ugas nga anay WBA World Welterweight Champion ang nangin kasumpong ni Spence ang weekend sa AT&T Stadium sa Arlington kung saan nakuha ni Spence ang kadalagan pinagay sa 10th round technical knockout. Pagkatapos ng bauta, ang natuong nga mata ni Ugas ang hindi na mabuksan. Sa Instagram, ngayon pagkigbahin sini nga nakangkon ini isang fracture siya nga mata. Kag sa masunod nga mga inadlaw pa paghahambalan o kung paghahambalon sa mga doktor kung paano ini mabulong. Ginugang man sini nga nagtiner siya sa ospital kag samtang ginasulat ang caption sa iya post, isa lamang kamata sini ang nagabuklat. Si Spence, 32 anyos ang maghampang kung tani ba to kay Manny Pacquiao sa nilitnan nga tuig hapang nag-withdraw ini matapos nagsuprer sa detached left retina kag nagpaidalong sa surgery. Samtang sa aton sini nga showbiz news, personal nga gindulong sa aktres kag philanthropist nga si Angel Locsin ang mga relief goods sa pamilya nga nawad-an sa puloy-an bangon sa paglaslas si Typhoon Agaton. Makitaan ang mga litrato ni Locsin nga nagabisita sa Baybay City Senior High School sa mga local community pages sa Facebook. Kakaupod sining iyabana kag film producer nga si Neil Arce. Sa post sa Indulge Baybay City, ilagin sulat ang tinaga nga Darna is in Baybay. Kagin pakigbahin ang mga litrato sa aktres samtang nagapanagtag sang bulig. Sunod sa page, ang Screen Star ang napadulong sa lugar agud nga magpanagdag sa relief packs sa mga evacuees. Hindi magdubo sa 132 ka mga persona ang nagkalamatay kag 110 ang padayon pa nga ginapangita matapos sa paglaslas sang bagyo sunod sa latest tally sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Para sa aton nga Bombo Health News, ang gallbladder o kung apdo ang organ nga katupad sa kataya kung saan nagatipon ang bile nga gikan sa aton nataya. Ang bile ang liquid nga gina-release sa nga gallbladder ang nagabulig sa digestion sa tiod sa pagkaon kasubong man sa pag-absorb sa nutrisyon gikan sa pagkaon. Suno sa gastroenterologist nga si Dr. Edel Tripon, kung kisa imbes nga ang likido ang magailig padulong sa tinae sa tion sa pagkaon ini ang nagatiga sa sulod sang apdo. Ang nagtiga nga likido amo ang ginatawag nga gallstones o kung bato sa apdo. Matapos ang factors kag rason kung nga ang isa ka persona ang mahimo makangkon siniya kalakip ng katigulangon kasubong man ng genetics. Suno kay Dr. Tripon, ang bato sa apdo ang mas masami makita sa mga babae sang sa lalaki. Kasubong man sa mga matambok kag gulpyada nga nagniwang ginpatagman sining ang gallstone na mahimo man nga mamana o kod hereditarya. Kalakip sa sintomas sining pagilanata, tuman nga pagsakit sang sulok-sulok, likod kag abaga kasubong man ang pag-yellowish sang paneta. Patag sang doktor nga kung makabatsyag sang kaangay nga mga sintomas, importante nga magpa-check na sa doktor agon nga masiguro kung ini ang gallstone. Apang madamo man sa mga individual nga ulihin na makahibalo nga sila ang may bato sa apdo, bangon kalabanan sa mga pasyente ang may asymptomatic gallstones. Sunod riya, mayorya ang wala sang ginabatsyag nga sintomas, kag aksidente lang nga nagakatukiban sa mga ultrasounds. Rekomendasyon sang doktor agud malikawan ng bato sa apdo amo ang pagkaon sa mas madamo nga good fats o kon health fats o kon healthy fats nga ginatawag nga monounsaturated kag polyunsaturated fats nga sara makapanubo sang risgo sa gallstone. Kusuwestyon sa mga doktor ang pag-exercise, pagbago sang lifestyle, kasubong man ang hindi pagdali sa pagpaniwang.
Philippine Standard Time, 38 minutos na. Ukon sabahin sa aton siniyang Philippine Standard Time, 43 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kag abuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalag ko. Bag-o, mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong nga adlaw Martes, petsa 19 sa bulan sang Abril 2022. Kag by the way sa aton sining The Vote 2022 Election Countdown, mayara na lamang kita sang 20 ka adlaw nga nabilin antes magpatigayon sang Mayo 9 2022 nga national and local elections. Bantayan ninyo ang masunod nga programa ang Bombo Reports. Second edition po naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz, De Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kag sabay naman sa aton sininga news analysis nga pagabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ang aton sininga news analysis ay padala sa aton maukol nga tagpalamati. May tigulo, malapit na. Adlaw sang eleksyon nagahilapit na. Mabatian na nimo ang mga isyu nga wala nimo mabatian sang una para lang matibuong ang ila kandidatura, ang imo personalidad mansahan nila para pagwaon nga sila lang ang makibalo magpanghimanwa. Ang ining eleksyon dili naton may baloan kung nag-alam na ang mga Pilipinohon o kung may ara pagid sang kwarta dalalon. Wala ginapaminsar nga anom naman katuig ng aton antoson. Kung ano gid man ang aton gobyerno sa palabuton, ag tagsa ka kugalingon naton ang dapat basulon, kay wala gid naton ginausisa kung sino ang dapat butuhon nga magapadalagan sang renda sang aton nga nasyon. Kabay pa ang aton pangamuyo nga giyahan kita sang makaako ang aton sa poder mga pungko may kabalaka sa bugos nga pumuluyo. Ang ini nga pauna-una pananawan ng ginpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo. Tips sa